Kudos Santa Barbaranhon, ikayong lawas dalan sa pagbago. Ikayong lawas para sa mga Santa Barbaranhon ay isa sa pinakaimportante nga programa ni Mayor Dennis Superficial. Yaluyag nga kitatanan ang malayo sa baratian kay man ini ang isa sa mga manggad nga hindi dapat madula sa aton. Siya pagpungko bilang mayor, yaging tutukan ang Santa Barbara Mobile Clinic na ginadumalahan ni Dr. Zoe Socaldito Jr. Ilagi na siguro nga ini nga serbisyo ang makalabot sa tanan nga sa 60 ka barangay sa Santa Barbara. Maluwas sa mga midwives, nurses ug volunteers sa Santa Barbara Rural Health Unit ang kada barangay nga ilagi nakatuan ang mayara gisa naga-asister nga barangay health worker agud mangin mas maayo kag mas madasig ang ilang nga serbisyo. Suno kay Dr. Zoe Socaldito Jr., iya ginatinghuan sa kutob sa iya masarangan sa buligman ni Mayor Dennis Superficial nga maakomodar nila ang tanan ng mga pasyente o kung mga pumuloy sa Santa Barbara nga nagapabulong sa ila. Ang mobile clinic isa ka proyekto sang aton nga pinalangga nga mayor. Nga ang main goal gid is a parallel man sa aton nga RHU Rural Health Unit na mission, which is to give or deliver sustainable, affordable health services sa ating taga Santa Barbara or Santa Barbaranos. So nagumpisa kami sang August hasta subong Dino, doon namin man ang response ang ating mga pumuluyo kay ang availability sang sang health services ara na sa ilang mga kamuti kami na mismo kakadto didto, hatag sang bulong, screen for surgery, diagnose ang various nga illnesses. So kung may mga problema medical nga kami nga ma-encounter, gahatag man kami mga health education sa aton per barangay, kaga gahatag kami sang advices kag screening sa aton mga pumuluyo. So kay nami ang response ang aton nga nga mga pumuluyo, nagapadayon ni kami kag amo gini ang amon nga strength sa paghatag liwat or kusog sa pagpadayon sa amo sini nga programa ni Mayor. Mas mahapos sa madali ang paghimo sa isa ka bagay kung wala ka sang baratian kag maayo ang imo pamatyagan. Mas mangin man nami ang imo panan-awan sa tagsa-tagsa kabutang. Kudos Santa Barbaranhon, ikayong lawas dalan sa pagbago. Upod kay June Matiling, Zoila Cordero, ILU, Santa Barbara.